Sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iya sang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio
Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 10 minutos na nakaligid sa taknang 6 ang aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas. Welcome sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo News and Views Morning Edition. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Adlaw kita sa Domingo, petsa 17 sa bulan sang Abril sining tuig 2022. Subong nga adlaw Easter Sunday, adlaw sang pagkabanhaw. Sa aton tanan nga mga kauturan nga Katoliko, Happy Easter! 22 ka adlaw na lang nabilin mga kabombo. Antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kagkaroon sa na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Pila ka mga pari sa syudad sa Bacolod, ginpatpat ang mensahe sang 7 last words sa subong nga tiempo. Bishop Patricio Buzon sang Diocese sa Bacolod nagpahanumdom nga hindi pagdulaon ng pagsalig bisan ano pa ang atubangon subong adlaw sang pagkabanhaw. Mga kaparian sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental may mensahe kadungan sang Easter Sunday. Suspetsado sa pagpugot sang ulo sa lalaki nga nasapon sa banwa sang hinuban sang Biyernes sang aga, nadakpan na. Kahalitan sang sunog nga nagluntad sa Himamaylan City sang Biyernes sang aga, nagdangat sa balor 5 million pesos. Sa balita national, 5 ka mga presidential candidate magapatigay sang press conference subong adlaw. Presidente Duterte personal nga nagpanagtag sang relief goods sa mga nahalita ni Bagyong Agaton sa Pontevedra, Capiz kahapon. Masunod nga presidente sa Pilipinas, ginapangabay ni Presidente Duterte nga mas labaw sa iya sa tanan nga aspeto. Mga nagbakasyon sa probinsya subong nga Holy Week, amat-amat na nga nagbalik sa Metro Manila kahapon agud makalikaw sa influx ng pasahero subong nga Easter Sunday. Sa balita sa international, matapos ang 2 ka semana nga pagkalma sa sitwasyon sa Kiev, Ukraine, syudad liwat naman niya ginbomba sang Russian forces. Mga napatay nga Ukrainian soldiers nagdangat na sa 3,000 humalin sa pag-umpisa sang Russian invasion, mga pilason nagdangat na sa 10,000. Sa balita sa negosyo, kahalitan sa sektor sang agrikultura bangod sa Bagyong Agaton sa Visayas sa Mindanao, nagdangat sa masobra 600 million pesos. Sa balita sa inampang, Filipino boxer Nonito Donaire nagpasalig nga igahatag ang 100% sa rematch batok kay Japanese boxer Naoya Inoue sa Hunyo. Sa balita sa entertainment, Bea Alonzo handa na nga magsabat sang oo kung mag-propose si Dominic Roque. Sa balita sa espesyal, pinakamalawig nga kabuhi isang ido ginhingadlan na sa Guinness World of Records. Ano ini nga breed? Aton hibaluon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 14 minutos na nakaligid sa taknang 6 ang aga. Sa liwat nagahatag kita sang katahuran sa tanan nga nagapamati sa 630 kHz sa linsuan sang inyo nga mga radyo. Sa mga nagalantaw na pamati sa Facebook Live, subong man sa aton nga YouTube channel. Sa nagatutok sa Bombo mobile app o kon sa audio web streaming sang www.bomboradio.com. Ang official website sa Bombo Radyo Philippines ang pambansang radyo ng Pilipinas. Kagkaroon sa detalye na sa mga ating mga balita o podang inyo, mga tagbalita. Bombo, Glory Fatal Shario. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second. Kagkaroon, sa ilo na kita sa detalye na sa nga ito nagapangunang balita lokal. Bulahan ng mga tao bangod apisar sa mga sala nga ilan nahimo nangin benepisyaryo sila gihapon
sang kapatawaran sang Ginoo sa mensahe ni Reverend Father Marvin Labasan sa unang nga pulong ni Jesus sa 7 palabras nga may patawara sila kag wala sila nakahibalo sang ila ginahimo. Ang tawo bisan ano pa nga sala ang ginahimo sini batok sa Ginoo isa man ini sa gihapon nga benepisyaryo sang pagpatawad sang Dios. Ang mga tawo ang wala sang dapat ipabugal kundi ang pagluwas sa iya ni Ginoong Jesus sa tanan nga sala nga nahimo sa kalibutan. Apang tanan nga mga tawo ang ginapatawad sang Ginoo bangod sa pagpalangga. Ginapanawagan man sa mensahe ni Labasan ang pagpatawad apang dumdumon ang sala nga nahimo nga ginpatawad ang tawo. Importante nga makilala naton ang aton nga kasalanan. Nag-importante nga i-istoryaman naton ini nga realidad sa aton mga kaupod. Para sa aton ikaduha nga pulong sa subong nga hapon, kinaagda kita nga magpamalandong man sa sinudo sa panawagan sang pagpanglakaton ug danay. Ang kabayan sa pagpayag ni Reverend Father Marvin Labasan sa Our Lady of Lourdes, Taluk, samtang sa ikaduha nga pulong nga ginasiling ako sa imo. Akan karon gid nga adlaw mangin kaupod kanakon sa paraiso sa mensahe ni Reverend Father Dominic de Ramas. Apang makapadulong sa kaharian sa Ginoo, dapat naton makilala ang aton nga mga sala nga ginhimo. Santo sa mensahe ni Daramas nga katahom sa promesa sang Ginoo nga dalon kita sa iyang ginharian diri sa kalibutan ang mga modelo ang dapat nga magdala sa aton sa kaharian sang Dios. Ang dapat naton nga lantawon kung ano ang panimuot sini. Dapat ang sundo ng nagatuo sa Ginoo kag wala dapat nagatamay diri. Ginpayag man sa mensahe sang pari nga dapat ako naton ang aton nga mga sala kag tugyan naton sa Ginoo ang aton nga kabuhi. Nagakadapat man nga bag-uhon naton ang aton nga mga panimuot bangod ang nagakatabo sa aton nga kabuhi ang bunga man sa aton nga mga ginahimo. Importante nga makilala ang mga sala kag nagadapat lamang nga ang mga kabataan ang tuluan nga sundo ng banas ang Ginoo bisan mabudlay agod nga matudluan sang maayo nga mga panimuot padulong sa kaharian sang Dios. Tanan kita benepisyaryo sang pagpatawad sang Dios. Benepisyaryo sang kaluoy sang Dios. Amugani nga wala kita sang dapat nga ipabugal sa aton kaugalingon. Wala kita sang dapat nga itikal. Magluwas patawad ta sang Dios. Wala kita sang iban nga ipadayaw, magluwas. Ako, palangga, maging patawad. Ang kabayan sa pagpayag na Reverend Father Dominic de Ramas. Samtang sa ikatatlong nga pulong nga babayi yari ang imo anak yari ang imo iloy. Ang nagapakita nga ang mga babayi ang nagarepresentar sang pagbantala sang maayo nga balita kag indi ang sala nga paglabel sa mga kababainhan nga kaangay lamang sa pagkilala kay Maria Magdalena kung sa diin ginbansagan nga prostitute bisan wala sang basihan. Sa mensahe ni Reverend Father Noli Blanca Flor, ang mga babayi ang dapat ginatibong bangod mayara ini sa mga tahom nga simbolo sa aton nga pagpangabuhi. Sa subong nga panahon dako man nga pagpanghangkat ang manubo nga paglantaw sa mga kababainhan sa syudad. O kung sa syudad, madamo na sa karon ang mga empleyado nga ang mga kababainhan ang mayara sang abilidad apang madubo sa gihapon ang paglantaw sa ila kung sa diin 71% sa mga lalaki ang nagapati nga mas deserving sa trabaho nga ginaobra sa mga kababainhan. Ginapanawagan sa pari nga dapat magbag-o na ang paglantaw sa mga babayi kag nagakadapat panumdumon nga tanan ang may kinamatarong kag ginapangabayman nga madula ang indi maayo nga paglantaw sa mga kababainhan. Sila matahom nga simbolo sang matahom nga madala sa mga kababayenan sa kabuhi ng simbahan kag sang pagtuo. Apa mga utod hindi lamang sa biblical labeling nagasuffer ang mga kababayenan sa aton panahon subong. Siling sang research sang Rockler, kasiling niya ang mga babayi kag mga kabataan. Amo ang mayoriya nga na-display sa aton Filipino population. Ang kabahin sang mensahe ni Reverend Father Noli Blanca Flor. Ginatudlo naman sa ikaapat nga pulong ni Jesucristo sa 7 palabras nga Diyos ko nga agin patumbayaan mo ako. Ang dapat sa Ginoo lamang magsalig bangod kun sa mga tao mahimo kita matiplang. Sa mensahe ni Father Ronaldo Quijano, dapat diri sa kalibutan ginapasanyog ang paghiliusa. So kay Father Quijano, nagakadapat lamang nga maghiliusa ang tanan na gud indi na matabo ang kaangay
sang hitabo sa giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia. Hindi nagakadapat nga pagbasulon ang kaugalingon kumayara sang hindi maayo nga nagakatabo sa aton kabuhi bangod wala sang failure sa mata sang Ginoo kag hindi kita niya pagpatumbayaan. Ginatudlo man diri nga hindi dapat magsalig sa tawhanon nga pagpamuno bangod mahimo nga matiplang kaangay lamang sa Ukraine kag Russia nga nagduntad ang giyera bangod luyag sang Russia nga sila lamang ang konsaligan sang Ukraine kag hindi na magpangayo sang bulig sa iban nga western countries. Gani nagkakadapat lamang nga umpisahan ang pagidait sa sulod sang panimalay sa sosyedad kag sa bilog nga kalibutan na gud hindi na magluntad ang kaangay sa natabo sa tunga sang Ukraine kag Russia. Ako na lang ang may sala. Ginpabayaan na nila ako. Wala na gid may nagapalangga sa akon. Diin ang Diyos sa akon nga kabuhi. Hindi ko na siya mabatyagan. Ay grabe, katilaw ka mo sina. Ngara ka lang sa corner sa imong kwarto. Sige ka posible ganit sa imong buhok. Kagkagat sang imo nga kamalingking sang kuko. Pero do wala ka sang sabat sa imo nga panalambiton. Ang kabahin sang mensahe ni Reverend Father Ronaldo Quijano. Ginpahayag naman sa pulong ni Jesus nga ginauhaw ako, amo ang kabuhi. Sunod sa mensahe ni Reverend Father Wilmar Dolor nga ang pagpabutyag ni Jesus nga nauhaw ini ang nagasimbolo nga matuod lamang ini nga tawo. Samtang ginauhaw ang tawo, nagakahulugan lamang ini nga nagakabuhi. Pa ini, ginatudlo man sang pulong ang tawo ang ginhimo sang Dios, hindi lamang paagi sa duta kundi paagi man sa likido nagikan mismo sa iya. Sunod sa mensahe nga samtang nagakabatyag ang tawo sang kauhaw, nagakinahanglan ini sang tubig agud nga mabuhi bangod ang wala na nagapahayag nga ang nauhaw, patay na ini. Ginatudlo man diri nga kun si Jesus ang yara sa aton nga kabuhi, hindi na kita pag-uhawon pa kasubong man ang pagbantala sang pulong sang Ginoo. Is a common experience para sa aton tanan nga mga tawo. Kung ginauhaw ka, normal lang na kay tawo ka. Kung wala ka na ginauhaw, something must be wrong. Basi may masakit ka na. Ang tawo nga wala na ginauhaw, laban-laban, patay na sa. Ang patay, wala na sa ginauhaw. Ang buhi nga tawo, ginauhaw. Ang ining experience sa pagkauhaw, ang kabayan sa mensahe ni Reverend Father Wilmar Dolor, samtang ginaragway naman sa pulong ni Jesusan natapos na amo ang kadalagan. Sa mensahe ni Reverend Father Norman Igay, diri sa kalibutan may nanarisari nga kadalagan kay ang tanan kita ang mayara sang kaugalingon nga kadalagan apang nakadepende man kung paano lang tawon ng kadalagan. Sang pagpahayag ang tanan agud nga makuha ang puder nga ginalantaw sa mga ining nga kadalagan. Isa man sa kadalagan ang nalampuasan ang pandemya nga ginapakigbatuan sa sulod sang duha na katuig. Sunod kay Father Igay sa piyak nga nalampuasan na naton ini, madami pakita sang pandemya ang ginaagyan nga nagapabilin nga nagakapanghangkat. Nagakadapat man nga hindi naton pagkabigo ng aton nga kaugalingon nga kapaslawan bangod wala man sang failure sa mata sang Ginoo kag ang paghigugma sang Dios ang ara sa aton tanan. Ginpakita sa aton sining COVID-19 nga bisan ano pang estado sa imo kabuhi, bisan manggaran ka pa, bisan may kwarta ka, bisan may gahom ka, bisan physically or socially fit ka pa, you will but bow down. Pero kaangay sa Ginoo ginpakita sa aton nga ang pag-antos tungod sang pandemya nagdala sa aton sang kadalagan. Ang kabayan sa mensahe ni Reverend Father Norman Igay. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time na 23 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Magakadto naman kita sa aton nga Bombo Patrol reporter si Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton sa subong nga aga para sa aton nga misa sa Our Lady of Candles Parish. Yan sa piyakalinya si Bombo Grace Lynn Tiskamin. Yes, Mozalde, nagtire subong sa Our Lady of Candles Parish. Before sa Misa Santos na Misa, may ara sang insenso no sang duwani ka mga pasos kung na Santos Pasugata bala mga himo nga Easter Sunday. So benedisyonan no sa ato nga celebrator nga Simon Senior Felix Paskin ang duwa ka mga pasos kag subong ang Santos na Misa magasugod na sa hindi na kay kagad sa
relative candles, ang mga minima bombo dalde, hindi subong madamo, no? Kay na temprano, wala pa sang nasa medya, ang magasugod na sang Santos nga misa, ining pag-abot sang mga Santos, o kaupod man ang nabanhaw nga Kristo na temprano. So subong pagkatapos ini isang seremonya sa gwa, no? Sugod na gid ang Santos nga misa. So posibleng mga outta pas na lang, no? Kang magadamo ding sumilamba sa madugay-dugay mo masalde. Ti malauman man naton dugay-dugay Bombo Gracelyn, mamatamat naman inabot ang mga pumuluyo naton padulong dira sa simbahan. Agod nga magatambong man sa patigayonon nga misa sa ulihi nga adlaw sa ngaton nga Semana Santa, Bombo Grace. Yes, Mamugaldi. Sa ibang mga simbahan, madamo gid ang mga similimba no, sa aton ng pag-check. Tag diri sa Relative Candles, madamo man diri, but subong, no, kay wala pa sang alas 6 time, no, sang aga, madutay-dutay lang. Pero karon ginalauman, no, nga ang simbahan, kag posible nga mag-aawas pa sa gwa. Pero of course, no, ang protocol against COVID-19 ara man sa gihapon, Bombo Zalde. Kaya mo ginang bintaha, Bombo Grace, no, sa mga Pinoy balayang preparado nga temprano pamalakat sa ginakatuan, mga Arab lang mga wala nagahambal bing going na pero gapaligo pa lang. Araya temprano pa kumpara sa ila schedule yan, no? Kay makauna gid pareha sa mga yara na dira sa karon nga natin nakaplastar na sila wala na sila sang problemahon karon kung magutok gid pa ng tawo, Bombo Grace. Yes, Mamugaldi. Actually, isang kaagahon pa na di ang iban, no? Kaya nag-upod bala sa tawag nga pagsugata ay, no? Pagsugata. Mamugaldi sa aton sining nabanhaw nga Ginoo. So, kagina pa diri ang iban, amo na nga nakatemprano din sila ya. So, ang iban na po di na lang kaapas, Mamugaldi kaga subong ara pa si Father or Monsignor Felix Pasquin Sagwa, no? Patigayan man sa sang ining ritual o kung seremonya, no, sa encounter kasi nga Easter Sunday. Pero maayo subong Bombo Grace ang aton nga tempo dira wala ka man nakita ang mga pagulugal o mga posibilidad dabi nga magatulotalithi karon dugay-dugay o kung magulan. So Mamuzalde ang aton nga tempo so ligid sang ligad ng mga inadlaw o ligad semana maayo ya ang pagbutlak diri sang adlaw, no, sa oras ang alas 6 kag perfect timing gini, no, after misa maka-banding with the family, no, kag ang iban pa nga mga friends sa mga beaches, so halong lang gid kag before ta mag-banding ti aton gid sa ulugon ang tawag nga the resurrection of Jesus Christ sa pagkabanaw sa aton sini nga Ginoo. Kag subong mo sa diya iga sa ulog man, no, ang pag-renew sang baptism, no, sa aton sini nga mga tumuluo, no, bilang anak sang Dios. Ti sa aton dira nga mga pumuluyo, no, maghalong gid kita sa aton mga biyahe kay lauman man naton Bombo Grace nga madamo sa mga magapakadto pakari nga mga salakyan man dugay-dugay sa aton nga mga dalanon diri sa syudad kag sa probinsya. Ti kabay pa nga ang mga kauturan naton maghinay-hinay lang sa pagpadalagan ilabi na may mga magakadto sa selebrasyon bala Bombo Grace. Ti ang ibanda hindi ginamalikawan may tigis-tigis ang ilang mga baso, Bombo Grace. Yes, Mamugalde. Ato man gina-remind. Okay, sa pangadlaw, Domingo, tibuas nga lang may mga obra ng iban. I-check naman karon ng mga terminals, no? Mariot. Pag-check naman karon sa mga beaches. No? I-check ta ang quantity sa mga katawhan. Kag pahanumduman taman, no? Sinin sa aton nga mga FB Live, dugay-dugay, nga maghalong gid, no? Gid magdali-dali kay para man nga secure, no? Kag ang mga kabataan nga dalon sa banding abi pag lockdown si kabay pa, no, nga ang matara gid sa ila kay syempre hindi umana sila pubuzal di mabilin sa balay. Amo gid Bombo Grace sa malawig nga bakasyon sa iban ti madamo ya ti holiday gid man Bombo Grace mo. Ti ang sa iban nya mga nag-holiday ang iban mga halin pa na sa lain nga lugar, nagpuluri sila nga mga himata ti malauman gid naton nga mahimo maggutok-gutok man ang aton nga mga biyahe sa mga basis nga mga malagyo nga lugar kasubong man sa aton nga mga iban pagit nga mga padulungan mga Just lagi naman Magali. So as much as possible hindi kita magpagutok, no, kung mayara man lang yang aligwat ididto kita kag regular man ang biyahe
o sini nga Domingo. So hindi kinahanglan nga magdas-o kita Mozaldi nga makatuga man bala sa mga any untoward incident. Ti subong Bombo Grace sa mga biyahe sa mga jeep naton dira damo na kay daw kagapon daw medyo limitado makita naton nga nagalibot-libot sa syudad. Yes, no? Wala gani sang traffic kung Mozaldi sini sang pagkomemorar ta sang Semana Santa. Subong nagbalik na no sa normal ang dalanon bala ti sako na subong Mozaldi. Ti ang sa aton dira nga mga kauturan maghalong gid kita labi na sa may mga lakat sa karon may magapadulong sa mga simbahan, magapadulong sa mga kung sa diin pa nga mga beach resort kay kung sa diin nila luyag magbanding sila mga pamilya Bombo Grace kagati syempre siguro doon gid naton una gid ang aton nga safety. Yes, insakto gina Bombo Mozaldi. So kini nga Easter Sunday aton gid nga ipasalamat no sa Dios ang kabuhi nga tag sa aton iyang sakripisyo kag ang kadalagan man Mozaldi nga nagaagi sa pagkamatay no sa krus kag subong nabuhi na. So kabay pa no nga ini nga adlaw mangin matawhay kag malipayon para sa aton wala bala sa mga incidents nga matuga kag pag-away man nga magresulta no sa kamatayon naman sa aton sa mga kauturan. Titi yun ni Bombo Grace para ang mga nakaandan to nila, mga nakaligad to nila, mga sala to nila, mga kabudlayan to nila, ti kalimtan na magbag-o na Bombo Grace. Yes, Mozaldi, no? Adlaw kung ano kita, mag-convert kita, may mo kita nga sala, convert kita. So, Mozaldi, ay na, kasugod na atong siningan Santos, nga misa.
magkagagahong kag maluluyon nga Dios sa sining pinakabalaan nga adlaw sang Paskwa. Ang amo naman haw nga Ginoo nagpakita sa iya mga gintuton-an sa pagpabakod sa ginapagtuo sa pagkabanha. Nagakalipay kami upod kay Maria Eloy kag gintuton-an kayang anak nga iyang gindala sa iya tiyan nabanhaw na sa amon sa iya ginsiling paagi sa iya mga pag-ampo kabay pa nga masugata na manamon ang nabanhaw nga manluluwas dira sa pagpahayag niya sang santos nga kasulatan kag sa iya pagpabihak-bihak sang tinapay sa amon tunga. Ginapangayo namon ni sa imo paagi sa Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Si San Pedro nagpanaksi sa kay Jesucristo nga nabanhaw. Siya matuod nga nabanhaw. Kung kita nagatuo sa nabanhaw nga Ginoo, kita maluwas. Ang pagbasa gikan sa libro sa mga binuhatan sang mga apostoles. Nagsugod si Pedro sa paghambal sing subong sini. Inyo nahibaluan ang banto nga hitabo sa bukos nga Israel nga nagsugod sa Galilea sa tapos nga ginuwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalo man kamo nahanungod kay Hesus nga taga Nazaret kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya sang Espiritu Santo kagahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog nga naghimo sang maayo nga mga buhat kang nag-ayo sang tanan nga mga ginagamhan sang yawa kay ang Dios kaupod niya. Mga saksi kami sang tanan nga ginhimo niya sa mga kabanuhanan sang mga Hudiyo kag sa Jerusalem. Ginpatay nila siya paagi sa paglansang sa iya sa cross. Pero ginbanhaw siya sang Dios sa ikatlong adlaw, kag ginpahayag siya, hindi sa tanan ng mga tao, kundi sa amon lang, nga ginpili na sang Dios nga mga saksi. Sa tapos siya mabanhaw sang Dios, nagkaon, kag nag-inom kami upod sa iya, kag ginsugo niya kami sa pagwali, sang maayong balita sa mga tao, kag sa pagpamatuod nga siya amo ang ginpili sang Dios, nga hukom sa mga buhi kag sang mga patay. Nahanungod sa iya ang tanan nga mga propeta naghambal nga ang tanan nga magtuo sa iya pagapatawaron sang ila mga sala paagi sa gahom sang iya ngalan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Magpasalamat sa Ginoo kay maayo siya kag ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Magsiling ang mga tawo sang Israel. Ang iya gugma nagapadayon sa gihapon. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ang iya gahom nagpadaog sa aton, ang iya gamhanan nga kusog sa inaway. Hindi ako mapatay, kundi magakabuhi, kag isugid ko ang ginhimo sang Ginoo. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Ang bato nga ginsikway sa mga manunukod nangin pamakod nga bato. Ang Ginoo amo ang naghimo, daw ano ka makatilingala ini tanawon. Ini amo ang adlaw nga ginhimo sang Ginoo. Magkalipay kag magkasadya kita sa iya. Siling ni San Pablo, ang pagkabanhaw ni Kristo nagasugod na sa aton. Magpadayon kita nga nabanhaw upod sa iya,
Kag tugutan naton nga hilwayon kita, agud sa pila ka adlaw, kita man magaambit sang iya bug-os nga himaya. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo. Gani pangitaan ninyo ang mga butang nga yara sa langit, sa diin nagalingkod si Kristo sa iya trono sa tuo sang Dios. Ibugos ang inyong mga panghuna-huna sa mga butang nga dito sa langit, kag indi sa mga butang nga yari diri sa duta. Kay napatay kamo, kag ang inyo kabuhi natago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod niya kabuhi amo si Kristo. Kag kun siya magpahayag, kamo man magapahayag upod sa iya kag magaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Ang pagkabanhaw sang Ginoo amo ang dulot ni Kristo sa iya mga gintuton-an. Ilabi na gid sa iya nga iloy nga nagpamati sang pulong sang Dios, kang nagtipig sini sa iya nga tagipusoon. Si Kristo nga aton kordero nga palaskwahan, ginhalad na. Gani, maginugyaw kita sa Ginoo. sa inyo. Kagyara man sa imo. Pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Agapagid sang nahaunang adlaw sang simana, madulong-dulong pa si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan kag nakita niya nga nakuha na ang bato sa puwertahan sang lulubngan. Nagdalagan siya kag nagkadto kay Simon Pedro kag sa gintuton-an nga hinigugma ni Jesus kag ginsugiran sila. Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan kag wala kami makahibalo kundi nila siya ginbutang. Dayon si Pedro kag yadtong isa kag gintuton-an nagkadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duha, pero yadtong isa kag gintuton-an madasig pa sa kay Pedro kag una nga nakaabot sa lulubngan. Nagsidig siya kag nakita niya ang tela nga lino pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagasunod sa iya nagabot man kag nagsulod siya sa lulubngan. Nakita niya ang tela nga lino nga nahamtang didto kag ang tela nga ginasambod sa ulo ni Jesus. Wala ini nahamtang upod sa mga tela nga lino kundi
nabalulot. Dayon yadtong kintuton-an nga una nagabot sa lulubngan nagsulod man. Nakakita siya. Kag nagtuo siya. Wala gid pa sila makahangop sang kasulatan nga nagasiling nga kinahanglan mabanhaw siya. Dayon ang mga gintuton-an nagpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Adlaw sa kalipay mga kauturan, kay nagdaog ang kabuhi batok sa kamatayon. Nagdaog ang gahom sang Dios batok sa gahom ni Satanas kag sang iya mga yawa. Kag tungod sina may kaluwasan kita tanan, gani si may kalipay makatamyawanay kita sa isa kag isa. Happy Easter. Happy Easter sa inyo tanan. Palakpakan nato ng Ginoo. Sa sining aton nga misa, aton dumdumon ang mga kalag sang nag-donate sang imahin sang Risen Christ, si Judge Ramon de la Riarte, ni asawa, si Ermelina, kag nag-donate sang imahin sang Virgen Dolorosa, si Atty. Chris Paras. Aton sila dumdumon. Mga kauturan, ang una nga balasahon, ginkuha sa binuhatan sa mga apostoles. Si Pedro ini nga nagawali. Nabanhaw na ang Ginoo. Kag nagawali sa Pedro. Kag ginasiling ni Pedro amo nga sa Jesus, ginpadala sang Dios. Naghimo si mga kaayuhan apan ginpatay siya. Kag ginbanhaw. Kag siling ni Pedro, kami mga saksi sini nga mga butang. Kag bilang mga saksi sila sa sini nga mga butang, amo ini nga si Pedro nagasugid nga sa pagkamatuod ini sa Jesus. Pinadala sang Diyos, anak sang Diyos. Nakauturan kita sa sini aton pagkabuhi. Pareho gid kita dapat kay Pedro. Magansaksi kita sa resurrection. Maginsaksi kita sa pagkabanhaw. Hindi manigar. Madamo nga mga instances ang aton kabuhi. Kag ginadaog kita, kag ginadakop sang depression, sang kasubo, sang disappointment, sang frustrations, apa mga kauturan, aton ini nga pangibabawan, kag dumdumo naton permi, nga kita are witnesses of the new life. We are witnesses kita sang pagkabanhaw, kag kadalagan, sa aton Ginoong Hesukristo. So sa aton pagkabuhi, let us live as witnesses to the risen Lord. Kaduha nga balasahon sa Colosas, nagahambal diri si San Pablo nga pinaagi sa bunyag kita tanan nga nabunyagan nangin isa sa aton Ginoong Hesukristo. Ang kabuhi ni Kristo ari sa aton, kag kita isa kay Kristo. Kagining si Kristo nga ini, siling ni San Pablo, namatay, apang nabanhaw, kag nagkayam na sa langit, kag nagalingkod sa tuo sa Amay. Kag ini, si Kristo nga ini, gintagaan sang gahom sang Amay, nga siya will judge us. Siya
ang magahukom sa aton. Mga kauturan, kung makabati kita, mahukman kita, that we will be judged. May mga insecurities kita, kag may kahadlok kita. Apang mga kauturan, ang pulong ni San Pablo sa Colosas, nagasiling, the last word will be that of the Lord Jesus Christ. And the last word in our sentence is forgiveness of our sins. Kapatawaran sa aton mga sala. Amo ina mga kauturan, nga sa tunga sang kadulom sa aton nga pagpangabuhi. When the time comes for us to be judged, kabay pa that the last word of Jesus on you, on us, tanan, is forgiveness. Meaning to say, palangka kita sang Diyos. Ang Ebanghelyo, nagasugid sa aton, pamanagmanag sang kaagahon, dabanhaw ng Ginoo. Pamanagmanag, it was dawn, pero madulong pa. Si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan. It was dark, madulong pa. Nakita niya ng bangkay ni Jesus, wala na. Madulom para kay Maria Magdalena. Duwalagan siya pabalik, kag sugiran si Pedro kag mga gintutonan. Ginkuha lang bangkay ni Jesus. Wala mahibaloi kundi nila gindala. Si Pedro, and the disciple, beloved by Jesus, nagdalagan pakadto sa lulukan. Pag-abot nila dito, nakita nila wala ng bangkay. Madulom, mga kauturan. Bisan ka daw nagasanag na ihan ang adlaw. Madulom because they did not see Christ, mga kauturan. Abang, ang gintutonan lag by Jesus started to believe. Nagtuo siya. Nagtuo siya, mga kauturan. And the dawn broke into a sunlight. Sa ato pagpangabuhi, mga kauturan, nagagaw-agaw ang kadulom kag ang kasanag. Magmasakit kita, agyan kita sa COVID-19, nipiyerdi ang negosyo, wala na income na dulaan sa pangabuhian, kadulom. But look sa kay Mary Magdalene, lantawa si St. Peter, kag the beloved of the Lord Jesus Christ, they were looking for Jesus. Sa kadulom sa atong nga pagpangabuhi, sundo naton sila. Let us look for Jesus. Sa sulod sang balay, may pagsinuay, wala pagbugnohanay. Sa mga magkalaingon, ang pride nagataas. May kadulom ang mga relasyon nato, mga kauturan. Look for Jesus. Pagita ang Ginoo sa atong tuka. Kagang kadulom, kaina mga kauturan, pagabuslan sa kasana, mga kauturan. So amoy na kahulugan sa pagkabanhaw sa Ginoo, gindaog sang kabuhi ang kamatayon. Gindaog sang Diyos si Satanas. Gindaog sang grasya ang sala. Amo ini, mga kauturan, na the day of the resurrection is a day of rejoicing. Kagang adlaw-adlaw naton is the day where Jesus accompanies us as the risen Lord. Therefore, kada adlaw, in spite sa mga obvious nga mga kadulong, mga kauturan, there should be rejoicing in our heart because we have found Jesus Christ, the risen Lord, in our life.
Matapos makabati kita sa mensahe sa pulong sang Diyos sa sining nga tion, pagkabaguhon nato ang aton nga pagka binunyagan ang aton mga promesa sang kita ginbunyagan. Labing hinigugma nga mga utod pagi sa Misteryo Pascual, ginlubong kita upod kay Kristo sa pagbunyag sa aton, agon nga upod sa iya magbago kita sa aton pagkabuhig. Karon kay nasa ulog na naton ang panahon sang Kwaresma, baguhon naton ang mga promesa nga aton ginhimo sa pagbunyag sa aton. Sadto anay sang ginbunyagan kita, ginsikway naton si Satanas kagang iya mga binuhatan nga nagaguyod sa aton sa sala kag kamatayon. Karon sa sining aton nga misa, magsaad magpromisa kita sa pag-alagad sa Dios, subo matutong nga mga sakop sang iya simbahan Santa Iglesia Katolika. Gani may mga pamangkot kita din nga aton na pag-sabto ang inyo nga ikasabat. Sabat nga halin sa tagipusoon. Ang isabat ninyo kay ini nga mga pamangkot among pagsikway kay Satanas. Ang isabat naton ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang sala agud nga magkabuhi kamo nga may kahilwayan subong mga anak sang Dios. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang paghaylo sang yawa agud hindi kamo pagkamhan sang sala. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo si Satanas ang amay kag prinsipe sang sala. Ginasikway ko. Sa tubangan sang Ginoo, matapos nato masikway si Satanas ang yawa kag ang sala, aton subong ipahayag sa tubangan sa nabanhaw nga Ginoo nga ang aton sundon pamatian kag tumanon Dios gid lamang. Again, sabat nga nagahalin sa tagipusoon nga ginabatya gid nato ang aton isabat. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Dios amay nga makagagahom magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Kristo, iya na kabukto nga natawo sa mahal nga birhen, nagantos kag indubong nabanhaw sa mga minatay, kag nagalingkod na sa tuo sang Dios nga amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginкакаupdan sa mga santos, kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Nagatuo ako. Ang Dios nga makagagahom amay sang aton Ginoong Hesukristo, nagbag-o liwat sa aton. Yes, this is a day of renewal para sa aton. Paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo, kag nagpatawad sang tanan naton nga mga sala, kabay nga iya kita bantayan paagi siya grasya sa kay Kristo Jesus katon Ginoo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa sinigabahin magpabilin kita nga nagatindog ang pare kag ang mga lay ministers naton magapanaog sa pagbindita sa aton. Dumdumo naton nga ining bindita tubig, among tubig sa pagbunyag sa aton nga nagpahimo sa aton nga mga anak sang Dios.
Upod sa aton nga pagsaulog sang adlaw sang pagkabanhaw sang Ginoo aton may ginasaulog ang aton bag-o kag nabanhaw nga kabuhi. Magamuyo kita sa Ginoo sang kabuhi kag magsiling, baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, puna ang imo simbahan sing madalo mga pagtuo sa imo pagkabanhaw nga ang tanan nga manginbuhi kag malipayon sa pagpabunyag kun ano katahom kag may kahulugan ng ila kabuhi sa subong nagapangamuyo. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, nga ang tanan nga nagaantos ilabi na ang mga utod namon nga nagapatunga sa giyera sa tunga sang Ukraine kag Russia. Subong man, ang padayon nga nagaantos tungod sang pandemya, mapun-an sang paglaom paagi sa imo madinalakon nga pagkabanhaw, nagapangamuyo kami. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, nga ang tanan nga talagsalang nagakadto sa simbahan, ukon wala nagid sa simbahan, nga ining Pasko mangin pangagda sa ila sa pagbag-o sang ila pagtuo kag kabuhi sa imo, nagapangamuyo kami. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, nga ang amon pungsod Pilipinas makabaton gikan sa kabuganaan sang imo mga grasya, nagapangamuyo kami. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, nga ang kalipay sang mahal nga Berhen Maria sa pagkakita sa imo nga iyanak nga nabanhaw maga padalong sang amon pagtuo sa pagkabanhaw kag magapuno sang amon kabuhi sang paghidait nga dala sang Pasko, nagapangamuyo kami. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw nga Ginoo, nga ang tanan nga nagtaliwan sa imo kaluoy makaambit sa himaya sang imo pagkabanhaw, nagapangamuyo kami. Baguha kami sa imo kabuhi o Ginoo. Nabanhaw ka Ginoo ang imo kabuhi kag gugma mabasko sang sa kamatayan. Itugot ng imo kabuhi sa amon magadala sang kapawa, kapatawaran kag kalipay karon kag sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Pangabuyo ka mga utod. Agod ang aton sakripisyo pagabatunon sang Diyos ang mga makagagahom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan, sa kahimayaan isang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan, kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga makagagahom sang tanan, kabay gagahom sang Espiritu Santo, nga naglikop sa iloy sa imo anak, magpasantos sa ni mga dulot sang Pasko nga amon ginahalad, kag magbalhin sa amon sa dagway sang imo anak, nga karon nga adlaw na banhaw, sigma dinalag-on sa kamatayon, ginapngayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa iyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takos kag angay. Takos ang angay gid nga amon ikaw dayawon sa tanan nga tion, labi naggid sa sining balaan nga adlaw. Kaginhalad si Kristo nga amon Kordero Pascual, siya gidamo ang matuod nga kordero nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Pagi siya pagkamatay, gindaog niya mamon kamatayon, kag pagi siya pagkabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ang kabuhi. Tungod siya niyang bugo sa kalibutan, nagahilinugyaw sa dako nga pagkinalipay, ang mga angheles, mga arkangeles, kag tanan nga mga tinuga sa langit, nagaambas ang kanantahon sa imong himaya nga nagasiling. Ikaw nga todo Ginoo kag tiburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo Espiritu sa pagkasantos ining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon, malawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon, nga ginbaton sa kinabubuton, iya gitkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo kag iya ginpanagtag sa iya mga gintutonan nga nagasiling magkuha kamatanan kag magkaon sini kay ini ang kakon lawas may gatugyan para sa inyo. Sumukman, katapos ang panahapon, iya ginkuha ang kalis nga nagpasalamat liwan, kag ginigin palibot sa iya mga gintutonan nga nagasiling. Magkuha kamatanan, kag maginom sa sining kalis. Kaya niya mang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bako kag walay katapusan nga kasugtanon, nga igaulang para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuanin niyo di sa akon handumanan. Ang misteryo sa pagtuo.
Ganamay ang mga nalat sa imang tinapay sa kabuhi ni kami sa kalawasan, sa pagsahulog naman sa mandamanan, sa pagkamatay kag pagkabanaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga magatakos, sa pagatubang kag pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdamang imo simbahan, nalapnag sa bugas sa kalibutan, himpitan sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sining amon katilingban. Ang mga kalag gamon sa buong ginapamisahan, sila nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabiyan, matunas lang sa pagtanaw sa iyong may mayaon nga nabok. Kaluoy man kami, ardiri karon nagatambo, kag bendisyon ni ang mga intentions namon sa healing, sa ikayong lawas, thanksgiving, kag sa mga ginapangayo namon sa imo. Agon mambit namon ang kabuhi nga walay katapusan, magdayo, kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamot sa imo, pagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, o Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sugo sa katon manluluwas, magamuyo kita sa dako ka pagsalig, suno sa iya gintudlo sa aton. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, atagi kami sing pagdait sa amon mag-inadlaw, buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-on na kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, ngamon ginalauman nga magabalik sa Jesucristo, nga hamon man luluwas.
Pagkang Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang paghidaet kinabilin ko sa inyo, ang akong paghidaet na hatag ko sa inyo, hindi pagtamda nga man mga sala, kundi ang pagtuos ang imasimbahan, kag suno sa ibugin siling, natagisa sing paghidaet kag pagiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan, nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidayat sa Ginoo, yara gyapon sa inyo tanan. Kagyara man sa inyo. Magkatagay kita sa paghidayat sa inyo tanan. Yari ang kordero sa Diyos, karagawala sa mga sala sang kalibutan, mulahan maginadapit sa pagkati sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang imit lang lamang isa ka pulong kag magaayo ang akon kalag. Lawas ni Kristo. Amen. Akto sa Espirituhanon na pagkalawat. Ako, Jesus, nagatuang ko kay rangin matuod sa labing balaan ng sakramento. Ginahigong mahu ikaw damaw sa tanan ng kabutang, kag nagahandom sa pagbakon sa imo sa akon kanal. Sa siningation, tungod hindi ko ikaw mabaton sa santos na pagkalawat, magkari kabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahapos ako sa imo, kadaw kasubong nga ari ka na sa akon, kag nagahiusa akon bukos nga kaugalingon sa imo. Hindi ako pagtuguti nga magpalayo ako sa imo. Amen. Narito ka. Oh
Makabuyo kita. Mahigugmaon nga Diyos paagi sa mga pag-ampo sa mahal nga Iloy. Kabay ngining sakramento sang Pasko nga amon nabaton, magpabakod sang amon pagtuo sa pagkabanhaw, kag sang amon tuyo nga maglakat sa dalan sang bag-o nga kabuhi. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ana ising makadali. Sa sining nga bahin na aton gid ginapasalamatan ang tanan-tanan, labi gid ang aton nga mga apostoles, ang aton nga mga choirs, collectors, altar server, kag ang tanan nga mga nagpatigayon sang aton nga altar o bripos. Kag sa mga panimalay nga nagabi-abi sang aton mga apostolis sa tiun sang ilang pag house to house visitation, kag sa mga pamilya nga nagpakaon, kag sa mga area nga nagpakaon sang aton mga apostolis, kag sa tanan nga mga working committees, kag sa tanan-tanan na nagpakigboylog sa tanan nga hilikoton sang aton simbahan sa aton nga sa ulog sang aton Semana Santa, kag karon sa tanan-tanan hindi man naton maisa-isa nga pasalamatan kundi salamat, salamat, salamat gid sa tanan. Kag karon ang aton misa alas 9 sang aga, kag alas 6 sang gabi. Salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa inyo. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sining solemne nga piyesta sang Pasko. Kag hilwayon niya kamo sa tanan nga sala. Amen. Pagi sa pagkabanhaw sang yanang ang Dios nag-ayo sa aton, kabay nga tumano niya ang iya mga saan, kagatagan niya kamo sang kabuhi nga dayon. Amen. Nagpakigbahin na kamo sa pagkasakit ni Kristo, karon ginasaulog ninyo ang iya pagkabanhaw, kabay nga magkalipay kamo sa pagsaulog sang piyesta nga wala sing katapusan. Amen. Nagbendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nahalad lakat kamo sa pagkidait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Palakpakan nato ng Ginoo. Umayot ihayag at ating ipunya. Ang liligtas ng Diyos na sa krus si Jesus ay siyang sa mundo ay Diyos. Langit at lupa, araw at alay, ating pag-ibig, pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Sigaw sa lahat.
Time check, 39 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sang aga. Mga kabombo, once again, good morning and happy Easter Sunday to everyone. No? Bago lang ito natapos ang Santos Kamisa nga pamunuan. No? Kung ipangunahan mismo ni Monsignor Felix Pasquin. So Our Lady of Candles Parish. So mga kabombo, April 17. No? Ikatatlo na nga Domingo sa bulan sa Cabrera. Kag Domingo di Pascua kon Easter Sunday. So buong may mga ginapatihan kita no amo na ni ang pagkayap sang Dios sa langit no kun ang pagbanhaw ni Hesukristo no matapos ning nagantos sa krus sa Kalbaryo no sa Kalbaryo sa Jerusalem. So mga kabombo, buong tiga may mga celebrations na ini no. May mga gatherings na nini sa aton so buong nga ginabuhat subong atong mga kulturan ang iba naggwa sa ilang mga panimalay no padulong sa mga beach resorts no may labot sa beach resorts may mga pila pagid ka mga kaladtuan gid nga masami nga padulungan man sa mga magpamilya kung maghimata no? Balikan to nato ng patrol kaupod sa Kabombo Gracelyn Luwaton no kay subong aga may mga celebrations. Actually, ang mga simbahan, no, may pila ka mga programs man sila nga patigayon subong nga adlaw sa Domingo di Pascua o kon ang Easter Sunday, mga kabomot. Sige, balikan nato ng patrol ko sa kay Bombo Gracelyn Lupato. Bombo Gracelyn, good morning. Please come in. Good morning. Sa Lady of Candles, tayo sa Pagkatapos ng Santos Kamisa. Sa Domingo, no, again, ginasaulog natin ang pagkabanhaw sa aton Ginoong Diyos o kung natawag na resurrection no, of Jesus Christ. Easter Sunday. Again, sa mga kulturan ka, Happy Easter sa Pabongko. Labi na kamati sa Tansin ni Babuan. Babuan ro na puno naman sa inspirasyon sa aton kulturan. Kasi naging nga kadakot sa aton kalalagaan po ang Ginoong Diyos, no? Na lutos siya, no? Ang tawag ba lang saan ka matayod pa. Okay. Easter. Bombo Gracelyn, kamusta dara ang pagpatigayon sa sininga misa, no? Kay because Easter Sunday, dumas sa ning activities pagid may dugang pagid nga mga aktibidad ng simbahan sa Our Lady of Candles, Bombo Gracelyn. Yes, Andrew, ang kanina, director ka lang, kaya sila kang protestation sa walang encounter, ang pasakita si Christ, no? Nagpatigayon man sa ceremony pag-apos sa celebators, si Monsignor Santos King, after sina, sugod sa Santos nga, ay naganit sa tupad ko, no, si Monsignor Felix Pasquin, okay. No? Para magkatong sa aton sa dugang na mensahe sa matagay mo sa Malalunod na pagbuan. So, sige. Ayos mo, Senyor. Good morning. Happy Easter. Happy Easter, Bombo Gracelyn, Bombo Friend Andrew. Yes, Sa Father. naton nga mga kabombo, mayong aga sa ito, kag Happy Easter. Sa ini, ka-renewal sa aton na pagkabuhi bilang sumulod sa aton Ginoong Hesukristo sa pagsaulog naton sa inyong pagkabanhaw halin sa minatay. Ang pagkabanhaw sang Ginoo kapakita sang gahom sang Dios na mas makusog pa sang gahom sang yawa, mas makusog hindi din makasarang si Satanas. Kagang yawa sa gahom sang Dios, nagbedelagon ang grasya batok sa sala, nagbedelagon ang grasya batok sa ang kasadat, batok sa kaglum, at itatanan, kanangin tabahin sini, kabay pa nga magbindalag ko sa atong napagkabuhi, na binagit sa pagtubo naton, bilang sa bulunon, sa atong Ginoong Hesukristo. Sa sini nga misa, ginbago naton ang atong napagkabinunyag. Medyo sa pagkabinunyaga naton, kita nangin isa sa atong Ginoong Hesukristo, kabay pa na magbangin consistent kita itong napagsulod sa Panginoong Hesukristo kay siya lang gid ang aton manluluwas, siya lang gid ang aton manunugos, siya lang gid ang makadala sa aton sang matuod nga kabuhi. Maayong aga sa inyo tanan. Monsignor, kanami sa imong nga mensahe, no? Sini nga Easter Sunday.
Ano pa ang mga activities today? Ate, regular na misa, alas 9 sa aga, tapos alas 6 hapon. Tapos amo naman lang ina ang aton nga hilikuton. Kag sa iban nga mga parokya, pero may mga activities sila sa pag-celebrar nga sing joyfully sing magkalipay. Naton nga pagkabanhaw sang Ginoo. Kag ang mga panimalay diri, tagatipon-tipon, may pagsinadya, may kinaon, ang mga nagabakasyon, nagabot, ang mga halin sa iban nga lugar, Manila, Cebu, Iloilo, Mindanao, masinadyaho ang pag-reunion nila sa sining adlaw sang Paskwa, sang pagkabanhaw sang Ginoo. Bobo Gracelyn. Bobo Gracelyn, iastan lang ni kay Monsignor, no? Monsignor, ng subong Easter Sunday, ano pagid ang butang, no? Nga dapat naton iselebrar. O kung masiling nato nga dapat pagid nga i-reflect naton, no? Nga mga mensahe sang banalang kasulatan, Monsignor, as of this time sang Easter Sunday. Father Pasquin. Senior, aside sa gina-celebrate ang Easter Sunday, ano pagid nga mga butang aton sini nga igatatakman sa aton sini nga paminsaron, no, sa pagkabanhaw man ni Jesus dugang pagid. Ang siling ni San Pedro, silang nga magmangin saksi kita sa kabuhi ng Ginoo nga nabanhaw. Let us be witnesses. Pag ining aton nga pag-witness, aton imuon na may pagtuo sa aton mahal nga Dios. Kag ang pag-witness naton, ginapakita naton sa aton nga pagkabuhi. Kag isa ka pagpilaw sa aton sa pag-witness naton sa pagmatuod ang maayo nagdaog batok sa kalainan, ang grasya nagdaog batok sa sala, ang kasanag daog batok sa kadilom, ang isa ka pagpilaw sa aton, amo ang palabuton nga Mayo 9 election. Bala, aton pa sulabihon, ang hindi maayo, kag aton butuhon, kag itibong, ang maayo na magapangulo sa aton pungsod. Madam, ingat salamat. Tudugan nga man tayo mo related, no, sa palabuton nga eleksyon, dapat mga witness kita matutuod nga witness sa kamatuoran kag sa ikayos ng tanan. Damo mga salamat. Sige. Monsignor, salamat kay Dra Bombo Gracelyn. Ba't Bombo Gracelyn ti subong ang sitwasyon dira damo man sumilimba subong adlaw? Yes, Bongo Andrew, kadamo sang aton sini nga mga sumilimba, no, sini nga Easter Sunday ko i-compare mo sa mga ordinary masses lang, no? Kakinaya kay timpal, kada nagsugod, medyo tutay-tutay. Pag tunga-tunga na, pumili na, nakita ko with Andrew ang kadamaan or ang kadamoon sa mga sumilimba, no? Nga excited din sa nga resurrection sa ato ni Jesus Christ in Easter Sunday. Okay, well, mayo, no? At least pala, now may another mass na makaroon at 9 a.m. So, Bombo Gracelyn, kamusta ang imo nga Easter Sunday? Ano ka namigid kay insuguran sa pagpangamuyo, kag ining Santos Misa, amo ni siya ginakawit nga pagid nga pagpangamuyo, no? Klase ng pagpangamuyo. So, para ba lang makambal ka, secured ka na. Kinahangit lang prayer. Ang prayer mo sa imo kabuhi. Di mo nang gadalaman si Andrew sa sakto man nga dala, no, nga hindi ka man makasakit man sa ibang nga tao, kag mangimabakod ka man sa ginatubang ng mga circumstances sa mga kabuhi. Correct, no? So, muna blambal nila, basta Easter Sunday, may mga chances kini Bombo Gracelyn na kada isa sa aton, no? But not only during this time of Lent season or Holy Week, no? Almost every day may mga chance gini nga kada isa sa aton nga mapangita man bala nila Bombo Gracelyn nang ila dabi nga mga ginapangita dabi ako nang sabat sa ila ni nga palamang ko tanon sa ila nga pensar, no, nga paagi mismo sa pag attend sang misa o kung pagsimba, kung magpalapit mismo sa simbahan, Bombo Gracelyn may mga sabat ginadaya, no? Nga paagi mismo sa mga sa mga banal nga kasulatan, dira bala mga mensahe dira nga gina-provide mismo sa aton nga mga
kaparian diri man sa Bacolod, no, ilabot sa dira mismo sa Our Lady of Candles, but bisan din ka man nga mga Catholic churches, may ara ang ginabumbog days na mapulot nga mga leksyon kag mga kaalam, no? Mga ganito nila na mga kaalam na gikan sa Dios na Bombo Graceland, which means it means a lifetime na iya. Ma-practice mo na iya kag makabenepisyo kagida Bombo Graceland in terms sa mga buluhaton mo nga ginahimo. Bombo Graceland, so far salamat gid, no, kag update lang kita from time to time, especially sa mga activities sa church, no, sa mga sitwasyon sa mga simbahan diri sa Bacolod, especially mga Catholic churches of this day, no, Easter Sunday o kung Domingo de Pascua, Bombo Graceland. Salamat gid. Yes, Sumando. Live to the Radio of Candles Parish, ini si Bombo Graceland Lubaton. Nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas Transistor Juan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madam, salamat kay Bombo Graceland Lubaton, live dito sa Our Lady of Candles Parish, kaupod sa kay Monsignor Felix Pasquin, nga mo ang celebrant subong nga adlaw sang Domingo de Pascua, no? April 17, Easter Sunday. Mga kabombong, iba na itong makoturan subong niya, may mga Easter egg hunting pa no? Mga activities nga muna lang usual gid ginaobra, no, nga kung mga ginapatigayon basta mag-abot ang adlaw sang Easter Sunday. Kasi aton ra mga koturan nga gusto mag-outing dira, no? Safety first. Halong gid kamo, no? Halong gid kita kay di na to mapaktan kung ano ang magkalatabo, no? Especially sa mga kabataan dira, no? Maghalong gid kita mga ginikanan, no? Ano gid kita nang mangin alert gid kita every time para kita sa mga resorts. Time check, 50 minutos na nakaligid sa taknang alas 7 isang aga mga kabombo. Standby ka mo dira. Kaya dugay-dugay magkasugo na itong palatuntunan. Ang Good Morning, Philippines. Parante sila magkatago na si Planet mga importante nga mga pahibalo. Every time we profess our faith, we declare that Jesus